Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Dugang nga supply sa tubig sa sulod sang anong kabulan ang nalabutan nga solusyon sa Water Summit kagin Patigayon. LTO Satellite Office sa Robinsons Bacolod magabukas liwat sa Lunes. Di pasay nga salakyan, nabugo sa gina-display nga salakyan sa Talisay City, duha pilason. Water pipe sa tunga sang Taytay sa Mansiligan sa Bacolod, ginapakakas sa Basiwa Prime Water. Kag sa Good Vibes, tunanta ang pot making sa tripping ni Roming, kag 23 anyos nga volunteer scout, ginakilala nga messenger of hope sang Boy Scout. Inatanan sa Digicast na News 10. Sa number 10, LTO Satellite Office sa Robinsons Bacolod liwat nga magabukas sa Lunes. Matapos ang halos 4 ka tuig, humalin sa nagsirado ang Land Transportation Office Satellite Office sa Robinsons Bacolod, liwat ini nga magabukas sa Lunes. Nalakip sa mga transaksyon nga mahimo diri amo ang driver's license renewal, paggawad ng student permit kag revision of records. Ang LTO Satellite Office ang yara sa 3rd floor sang Robinsons Bacolod. Mayara man sang LTO accredited medical clinic sa tupad sini. Sa number 9, Business One-Stop Shop para sa mga nag-a-apply para sa business permit sa mall ang ginextend tubtob sa Pebrero 15. Ginaprubahan na sang konseho ang pagpalawig sang Business One-Stop Shop para sa mga nagakuha sang business permit sa Ayala Mall Capital Central tubtob Pebrero 15. Ining naging rekomendasyon ni Business Permits and Licensing Office Head Stella Rayos sa natala nga pagtakop sang boss sa Enero 20. Sa karon, may kapin sa 13,000 pa lang ang nakaproseso sa ila permits para makanegosyo sa syudad. Sa nagligad nga tuig, naglabot sa 25,393 ang nakaparehistro sa ila negosyo. Ang BPLO nagahatag man sang 10% discount sa business tax sa mga applicants nga maka-full payment antes ang Enero 20 nga deadline. Sa number 8, sa Pebrero 12, liwat nga magabukas ang registration para sa 2025 midterm elections. Register anywhere ang ipatuman man. Magasugod Pebrero 12 kag magalawig tubtob Setyembre 30 ang COMELEC registration. Suno kay Election Supervisor Ian Lee Ananoria nagakasayuran nga manginbukas ang COMELEC sa tanan nga sahi isang transaksyon. Lakip nga iga-introduce ang register anywhere. Buot silingon, sarang magkaparehistro ang isa ka botante bisan diin man siya. Ehemplo, ang isa ka trabahante sa Bacolod nga taga-Kawayan ang pwede maka-file sa iya nga application for registration sa Talatapan sa Bacolod para sa Banwa sang Kawayan. Na all kinds of transactions gina-receive na namon. We will also be introducing Register Anywhere na program na biskan kung sa Bacolod ka, let's say taga Kawayan kaya pwede ka register sa Register Anywhere sa Bacolod dito kaya wala ka register sa Kawayan. Sa number 7, Provincial Director sang Negros Occidental PNP ang magatapos na sa iya tour of duty kag ginapaabot ang pagsaylo niya sa mas mataas nga posisyon. Sa liderato ni Pamitan ang Best Provincial Police Office sa pungsod sang 2023 ang Negros Occidental PNP. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, ini mismong nagapakita sang performance sang PNP. Dugang pa sang gobernador ang pagpanghangkat sa magabulos kay Pamitan amo nga matupungan ini ukon malapawan pang performance. Nagsugod bilang NOCPO Director si Pamitan sa tong Enero 2022. Sang Huwebes, nagpatuman sang New Year's Call ang Negros Occidental PNP sa gobernador. Wala pa man napatod kung sino magatalos kay Pamitan. Pero pasalig ni Lacson nga hatagan sang probinsya sang kasubo nga suporta ang mangin bago nga PNP Provincial Director.
I think to summarize that is being awarded as the best provincial police office nationwide. It tells the story about how they performed. We cannot ask for more. In fact, this will be the challenge of the next provincial director, on how to equal or even surpass it. But we will always rest assured the new PD that we will continue to give the same support. Sa number 6, depasahe nga salakyan nakabunggo sa gina-display nga salakyan, duha pilason. Sa video nga kuha sa Talisay City Disaster Risk Reduction Management Office, makita ang isa ka depasahe nga jeep nga nagabiyahe Talisay Bacolod nga nakatabok pa sa kalog kag nalabot ang isa ka salakyan nga nagapark sa Guasang Ford Talisay. Sa inisyal nga impormasyon gikan sa DRRMO sang Talisay, halos puno sa mga pasahero ang jeep kag duha naman sa ila ang nagkalasamaran sa natabo nga pagbunggo. Ang iban nga mga pasahero wala naman nagkalapilasan. Gikan sa Talisay kag padulong sa Bacolod ang jeep sang naglapaw ini sa dalan. Sa number 5, master plan para sa mga reclamation project sa Bacolod ang ginakinhanglan sa pagdevelop sa coastal areas. Nagpasalamat ang pamunuan sa Almana Property Development Corporation o kon APDC sa Konseho sa Bacolod nga wala malakip ang baybay nga yara lang sa kilid sa ila propiedad sa ginaplano nga 25-hectare reclamation project ang BREDCO. Ini matapos man na aprobahan sang Konseho ang Resolution of No Objection o kon RONO nga ginhinyo sang BREDCO para sa ila development project sa reclamation area. Ang APDC nagpadala man sang unsolicited proposal sa syudad para sa ginadihon nga development project sa reclamation area. Pero suno kay Mayor Albi Benitez, dapat anay madihon ang isa ka master plan para sa tanan nga mga proposal para sa reclamation area. Inigod mapatod ang nagakaangay nga development project kag labaw sa tanan ang mapangapinan ang dunang manggad. For example, mabutang sila factory 3, mabutang sila subdivision na, mabutang sila Tani nga nimimuan sa master plan so that hindi chapsoy ang aton nga pag-develop. Will this Right, consider so- the environmental impact? It will consider everything. So what I'm saying is, even before we say yes to any of possible development, reclamation, township development, all those things, let's come up with a master plan. Sa number 4, duga nga Asenso Home Housing Project sa Banago kay Estefania sa Bacolod City ang suguran sa Pebrero. Ginpirmahan na ni Mayor Albi Benitez ang kasugtanan upod sa Department of Human Settlement and Urban Development kag property developer para sa dugang nga 3,627 home housing units sa Purok Bayanihan sa Barangay Banago. Suno kay Benitez, sarang na masuguran ang dugang nga construction sa home villages sa Barangay Banago kag kasubungan sa Barangay Estefania sa Pebrero. Samtang ginanunsyo man sang alkalde ang liwat nga pag-isol sang pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Bacolod para sa pag-turnover sang 296 condominium units sa home village sa Barangay Vista Alegre. Sa Pebrero 14, posible matigay ng pag-turnover sa mga housing units sa mga beneficiaries. Sa number 3, DPWH Bacolod nag-request sa Basiwa Prime Water nga kakasuna ang ilang nga tubo sa tunga sa ginakaayo nga taytay. Amo sining sitwasyon sa Bakyas Bridge sa Mansilingan. Nahimo na nga 4 lanes ang taytay pero hindi magamit ang isa ka lane kay may nagapabilin nga tubo sa Basiwa Prime Water sa tunga mismo sang taytay. Gani ginpanawagan na sa Department of Public Works and Highways Bacolod ang Basiwa Prime Water nga kaksuna ang ila water pipe sa taytay. Ginsulatan naman sa DPWH ang Basiwa Prime Water angot sa ila pipeline nga apektado naman sa ginpatigay nga expansion sang Bakyas Bridge. Apang wala naman sila nagsabat sa komunikasyon sang ahensya. Tubtob sa karon, wala sang koordinasyon ng Basiwa Prime Water sa DPWH.
Sa post sa Facebook, ginsiling man ni Bacolod Congressman Greg Gasataya nga iya na nga gina-follow up sa Basiwa Prime Water ang pagkakasang amo nga tubo. Ginsiling naman ni Monadia Hardin, General Manager sang Basiwa, nga sa madason nga bulan natala na nila nga kakson ang amo nga pipe. DPWH wanted some guarantee from Prime Water na safe siya and everything. So, medyo nagdugay-dugay. So, isa sa mga topic namin with Mayor Alvi, and Mayor Alvi promised to help us with DPWH. So likely mga sano siya makakas. Kasi lang guro Kaya once maghambal yan si DPWH that we are good to kabit, To attach, no, be. to attach the pipe sa bridge. Mag-work in dahil kuniara na kami din ang contractor to do that. Sa number 2, ginapaabot ang dugang pagid nga signature sheets nga igasubmit sa taratapan sang COMELEC angod sa ginaduso nga People's Initiative sa pagligwat sang konstitusyon. Sunod kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, may nagpabatch na gikan sa 5th District nga sa Lunes sila magasubmit man sa ilang nga signature sheets. As of January 18, may 182,447 kalagda ang nasubmit gikan sa 15 ka banwa ka syudad sa probinsya nga nagalakip sang Bacolod City. Ginabaton sang COMELEC offices ang mga signature sheets kasubong sang pagbato nila sa mga correspondence. Gina-certify lamang nila nga ini ang ilan na baton. Tubtub nga may order gikan sa ANBANG kung ano ang ilang nga masunod nga himuon for safekeeping ang pagbato nila sang mga signature sheets suno kay Anna Noria. As far as we're concerned, kung yung mga signatures, ginapa-receive sa amon signature sheets, tapos certify na kami pinakabilog pirma without verification kung ilagin na or hindi, kaya that's another stage pa. In fact, up to now, wala pa siyang na-file ng petition sa COMELEC. Under sa rules namon, it's only until may ma-file ang petition, that's the time nga may order. In case be found in ang inform and in substance nga okay, that's the time nga may instructions to verify pa. So up to now, wala pa yan. Wala So pa you yung just petition keep na it, sir? The signature Yes, sheets? yes. Yun pa receive. Mahudra na iya. And then you Until give them further back? instructions. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Ginatos ka mga tubo sang Basiwa Prime Water nga may leak ang pangkayuhon kag 20 million liters a day nga tubig ang idugang agud masolusyonan ang problema sa kakulang sang supply sang tubig sa Bacolod. Ining naistoryahan sa ginpatigan nga Water Summit kaina sang aga. Yaring report. Yara sa 25 million ka litro sang tubig ang kakulang sa Bacolod. Amukon nga may mga lugar nga inoras lang ang pagtubod sang tubig o kun wala gid may nagatubod nga tubig. Para masolusyonan ini, 600 tanan ka mga tubo sang Basiwa Prime Water nga may leak ang pagakayuhon sa sulod sang isa ka bulan agod masolusyonan ang problema sa nagakauyang nga tubig nga sarang madugang sa kulang nga water supply sa Bacolod City. Suno kay Basiwa Prime Water Non-Revenue Water Maintenance Head Ernie Delco, plano man nila nga ilisan ang malapit 23 kilometers nga pipelines nga tuman na kadaan agud mapaganhagan ang paglubog sang water supply. Iniman ang naging sabat sa kakulang sang tubig sa mga kabaranggayan sa syudad. Ilabi na nga may natala na pa nga dry spell o kon ninit nga pag-ulan sumugod sa madason nga bulan. We have 600 leak repairs to be done in just the first 30 days. So 600 leaks yan. So makita nyo yung walk the line, makita nyo sa gabi na meron kami mga leak repair teams na talagang massive. Hindi yung katulad no na few hundreds lang. No? Ngayon, by the 600 repairs. Malaki yun, malaking volume yun kasi may mga leak kami na malakas. No? So, when 2 LPS, no? Yung sinasabi natin strong leaks. No? If we can repair 60 of them, that's already 1,000 cubic. Sa ginpatawag nga Water Summit ni Mayor Albi Benitez, nagpasalig ang Bacolod Bulk Water Incorporated sang dugang nga 15 MLD sa ilang nga injection point 2 kag may ginadusuman nga bulk water project sa Barangay Alangilan nga sarang makadugang sang 5 MLD agud mapunan ang kulang nga water supply sa syudad. Sa 3 tubtub-anom ka bulan, ginapaabot sang alkalde ang 24/7 nga water supply
kung mahuman ang mga dugang nga infrastructure projects kabahin diri ang pag-install sang dugang nga mga pipelines. To be able to do that 24/7. So the 20 MLD will come from the bulk waters. 15 will be coming from PWI, and then the other 5 will be coming from the spring water sa Alameda. But that can happen this year. Yes. And then within Lingkogani, nila 6 months. But I think we paved the way para wala na mga issues sa permits and mga clearances. Kasi gani within 3 months, 2 to 3 months, may matapos na. Mayor, you said a while ago that you were staking your name on this. Is it what? Just putting your... Ayun na, sunod sila. Upod sa pagsinapol, Sanday Murcia Mayor Jerry Rojas, kag Talisay City ni Lizares na nagpasalig sang kooperasyon upod sa Basiwa Prime Water sa pagdiyon sa mga infrastructure projects sa ila nasakpan agud masolusyonan ang krisis sa tubig sa Bacolod. Sa Murcia kag Talisay, pagakuhaon ang duga nga supply sang tubig para sa Bacolod. If there's any investors who want to come into Murcia to put a upland, tapos makuha kami share ang Murcia. Ining resources, kundi naman i-point sila, it will be soil for Bacolod nga line na sila ma-install everything para magdasig na lang. Ang Basiwa Prime Water nagaplano man sang proyekto upod sa Northern Negros H2O para sa dugang nga 50 MLD nga water supply gikan sa Barangay Sumag agod masiguro ang ginakinahanglan nga water supply sa sulod sang 2 tubtob 3 ka tuig. Once makasulod ang promised na mall from BBWI from Murcia, so definitely maka 24/7 kita in most of the area in Bacolod. We have 23 kilometers more of pipe replacement. Kasi unahin muna natin yung napakakapal na ng scaling sa loob ng tuberculation. Ang Water Summit ginpatawag sa alkalde kasunod sang pagkaalarma sini sa madamo nga reklamo ang ginpadangat sa iya angot sa lubog kag limitado nga supply sang tubig sa nagkalain-lain nga mga barangay sa Bacolod. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros. Kagyari naman ang pampabalo namon sa inyo nga pang good vibes sini nga weekend. Kung nagapangita kamo sang lain naman nga kalingawan, kaupod ang inyo kabataan, pamilya, barkada, ukon ang inyo the one, ining swak para sa inyo. Pwede kamo makatuon sang pot making, kag kamo mismo ang aktual nga makatesting himo sang banga, vase o kung anuman nga shape nga luyag nyo himuon sa daga. Ining aton saksiyan buwas sa tripping ni Ruming sa alas 10 sang aga. Isa naman ka 20-year-old nga volunteer scout ginkilala nga messenger of hope sang Boy Scout. Ginpangunahan niya ang isa ka youth interfaith organization agod mapangapinan ang palibot. Aton siya kilalahon sa baganihan sa Sunday. Barbs ining patnik kay nangin pala nga buyan niya sang pila naton ka mga kauturan kag kanami nga may tsansa na nga ipasa nila sa mga luyag man magatuon sang patmaking. Art mananik, no? Kaya dumduman ko doon nakatry ko na yung sa mga field trip daw lang matry kay hikap lang. Pero sila nga magtuon ni gali, mayara gali isang available. Doon namin man katuan ano. Kag sa Sunday sa baganihan naman isa ka scout nakatipon siya sa grupo sa mga kabataan gikan sa nagkalain-lain nga pagtuo kag nakadihon sila sa mga programa para ya sa environment. Kagamuyad to mga natipon namon nga mga balita para sa inyo subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Happy weekend!